Gilayon nga nagpatawag sa emergency meeting ang gobyerno sa Japan malapos sa natamo nga pagbalupad sa North Korea sa 10 ka short-range ballistic missile sa kadagatan malapit sa Japan. Sunod kay Bombo Josel Palma, international correspondent sa Japan, ang mga opisyal sa South Korean military padayon nga nagatutok sa sitwasyon na good maghatag sang dugang nga impormasyon sa Japan kag sa iban pa nga kaalyado nga pungsod. Bangod sa natabo ginpahayag sa Japanese government nga gilayon sila nga nagkolekta sa mga impormasyon na hanungod sa kung sinong naapektuhan sa nasambit nga pagbalupad sang missile. Naibalawan nga samtang ini nagakatabo nagapadayon man ang joint military activities sa South Korea kag sa United States. Ginpahayag man sa otoridad nga wala ini ginakabing nga direkta nga pag-atake sa Japan bangod ang mga missile wala nang kasulod sa exclusive economic zone sa mga pungsod. Wala man sa may na-report nga napilasan sa insidente. Sa piyak sini naghatag sang advisory ang gobyerno sa Japan ilabi na gid sa mga residente nga maglikaw sa bisan ano nga posible nga debris. Ginapabili naman nga alerto kag handa ang publiko sa anuman nga emerhensa sa nasambit nga pungsod. Suno sa Defense Ministry officials nga ang missile nagtupa sa dagat outside Japan's exclusive economic zone. Bangod sini ang Japanese government ang nagpatawag sang meeting sa emergency response team consisting of officials from relevant ministries and agencies sa Crisis Management Center sa office ng aton nga Prime Minister. So ang team ang nagakolekta sang information kag nagkumpirma kung mayara ang mga damage nga nadulot ining palupok sang ballistic missiles sang North Korea. Tabuan man nga nagapatigayon ang South Korea kag ang US ang ilang joint military activities. Siguro amo ini ang ginhimo man iya sang North Korea bilang pagpamatok sa sininga joint military exercises